Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang hamon ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Nagdagat na sa 400 pesos ang kilo sang baboy sa merkado. Patay nga lapsag, nasapuan sa kanal sa Kabangkalan City. Grade 10 student patay sa sunog sa Banwa sa Murcia. Kawatan kable nga nagpakuno-kuno nga lineman nadakpan. Kag sa good vibes, food delivery rider nga nagbulig dakop sa babae nga nagawara sa dalan, natala na pasidunggan. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, lima ka nagpakuno-kuno nga lineman sang telco ang nadakpan nga nagpangawat sang kable sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City. Truck nga gingamit sa pagpangawat ginaalegar, ginapanag-iyahan sang bana sang isa ka barangay official. Yaring report ni Nico Delfin. Ginabulubanta lapit sa tunga sa kilometro nga kalabaon sang kable ang na-recover sang Police Station 7. Sa lima ka mga nagpakuno-kuno, lineman nga nangawat sang underground cable line sa Handumanan Access Road sa Barangay Mansilingan sa Bacolod sang Sabado sang kaagahon. Nagabalor sa kapin 750,000 pesos ang na-recover nga kable. Sa kabugat sang kable, ginkinahanglan pa sa mga nadakpan yung mga suspect sang dump truck nga mong nagbutong underground cable halin sa manhole to manhole sa kilid sang karsada. Ginsiling ni Police Captain Andy Ofalia, commander sang Police Station 7, planado ang ginhimo sang lima ka mga pangayaw nga suspect. Pero isa nakita naton, this is well planned nga mambal naton first time in Bacolod kaga first time mo ginikad ako nga volume sang cables ginkuha gawat. Kaina ginpasaka na sang PNP ang kaso nga robbery batok Sanday Freddy kag John Lloyd Hagukoy bago. Ruel Bailon kag Brendo Francisco nga taga Quezon City kag Brian Riano nga taga Romblon. Isa sa mga kaupdanan nila nga nakapalagyo ang nakilala na sang kapulisan. Nagwa nga ng hulam sang dump truck si Hagukoy sa iyahimata nga bana sang opisyal sang barangay sa Bago City agod matigayon ang ginplano nga pagpangawat. 5 kadlaw sila nga nagtiner sa lodging house antes ginpatuma ng modus. Magluwas nga naggamit sila sang uniform sang linemen, nagpahamtang man sila sang traffic cone sang malabyan sa nagapatrolya nga mga pulis. Sang ginusisa sila, nadiskobrihan ang ila illegal nga hilikoton. Hindi niya madala sang biskan pulo pa katao magbutong sinada. Hindi niya madala kay si underground tapos may mga duta man natong nga gatabon na siyempre daan na da. So for the meantime exhibit ang trap. It's up to them kung paano nila makuha sa court. Nagapating kapulisan nga mahimo pila sa mga nadakpan ang mahimo na kaagi na trabaho sa telco kabangdanan nga may ihibalo man sila kung paano kawaton ang propiedad sang telecommunications company. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, pag-regulate sa pagbaligya sa mga uniforme sa police, army kag iban pa nga mga armed personnel ang ginaduso sa karon sa konseho sa Bacolod. Antes pa man naglapta sa social media ang litrato sang gindakop sang nagpakuno-kuno nga pulis sa Luzon na tigayon na nga napasada sa first reading sa konseho sa Bacolod ang resolution nga nag-regulate sa baligyaan isang police uniforms sa mga commercial establishment sa Bacolod. Ginpahayag ni Councilor Pausi nga paagi sa ordinansa mapaiway ang pagbakal sa mga hindi otorisado nga persona sa mga uniform kag insignia kasubong sang pins kag iban pa nga para lang sa mga uniform personnel kasubong sang police, army kag BFP. Sa idalom sa ginaduso nga ordinansa, iga-require ang certification gikan sa mga commanding officers agud masiguro nga hindi magamit sa mga gapapulis-pulis o kon mga nagapakuno-kuno nga mga persona ang mga pagkabutang sa mga uniform personnel. Magatala na man sa multa nga may penalidad kag pagkabilanggo sa mga madakpan nga nagasupak sa ginadihon nga city ordinance. Ambal nga ang mga kabaligya magpabakal lang sa ato, diway tabla kabalot kung may certificate na mas maano yung aton yung proteksyonan tama niya ang aton nga
Pauling ko kasi syempre yung mga key personnel tabala. Sa number 8, Sumaga Bridge 2 ang temporaryo na naman siradaan. Temporary bridge closure sa Sumag Bridge 2 ipatuman sa Huwebes kag Biyernes. Halin sa alas 9 ang aga hasta launas ang hapon siradaan ang Bridge 2. Liwat ini nga hindi maagyan sa mga motorista sa launas ang hapon hasta alas 3 ang hapon. Natala na ang bridge expansion project sa DPWH sa Taytay, kabangdanan nga pasiradaan anay ang Taytay. Ang ginpalaparan nga Sumag Bridge 1 amo ang gamiton sang bitaw para sa mga nagabiyahe nga motorista. Suno kay Bitaw Deputy Chief Jose Antonio Robelio, magatala na sila sang dugang nga traffic personnel sa lugar agud nga magiyahan ang mga nagalinabay nga motorista sa posible paggutok sang lakat sang trapiko. Tingan gina namon nga to make sure nga we have sufficient traffic enforcers to manage the traffic. Same Japan ang roads nila ka pwede adyo. Yes, ma'am. Same in Japan, if you want to bypass the traffic sa Kabug Kamagi, pero ang gina-advise namon is nga if you leave early, it's minor lang, in my opinion, minor traffic delays. So pwede ka mo Japan ka usar sang Sumag 1 lang ta travel time. Sa number 7, isa ka grade 10 student patay sa sunog na nagluntad sa Banwa sa Murcia. Patay ang 15 anyos nga estudyante matapos nga wala makagwa sa nasunog nila nga balay sa Purok Langob, Barangay Blumentritt, Banwa sa Murcia, Sabado sang kaagahon. Sunod sa kay Fire Officer 2 Raymar Banaglorioso, ang Chief sa Intelligence and Investigation Unit sa Bureau of Fire Protection Murcia, may nagkadto sa ila opisina kung ipahibalo nga may natabo nga sunog. Gilingon nga nagrespondi ang fire truck sa lugar. Samtang nagapalay na ilang pagpalong sa kalayo, ila nakitaan ang lawas ng isa ka tawo nga nasunog sa sulod sang banyo. Sa investigasyon sa BFP, ang biktima kaos ang iyang lolo bangod nagadako ang kalayo. Pero nagbalik pa siya sa sulod sa nagakasunog na nila nga balay kag wala na makagwa pa. Ginausisa sa mga bumbero kung bala ang ginsindihan nga kandila nga ginhalad sa lola sa biktima nga napatay sa nagligad nga semana ang ginhalinan sang kalayo. Sa number 6, isa ka patay nga lapsag ang nasapuan sa kanal sa Kabankalan. Isa ka lalaki nga patay na nga lapsag ang nasapuan kainas ang aga sa Barangay Uringao sa Kabankalan City. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa Kabankalan City PNP, nasulod sa plastic kag ginbilin sa kanal sa Purok Pine Tree, malapit lang sa Barangay Hall sang Uringao. Sunod sa kay punong Barangay Winifredo Penuela, patay na ang lapsag sa nasapuan kag posible kaina lang sang kaagahon na bunag sang iloy kag ginhaboy. Nadala pa sa sulod sang plastic ang inunlan sang bata kag nakaangot pa ang pusod sang lapsag. Sa karon sunod sa punong barangay, wala pa matumod kung sino ang iloy sang lapsag kag padayon pa ini nga ginakilala sang barangay. Natala na nga ipalubong sang ang baby boy. Sa number 5, duha patay sa illegal treasure hunting activity sa Chateau Negros Oriental. Base sa report sa Negros Oriental Police Provincial Office, sang Sabado, duha ang patay kag 3 ang giningagaw dala sa ospital agud magpabulong matapos ma-expose sa gas samtang nagapasulod sa isa ka kuweba sa sitio Binugay, Barangay Apoloy sa Chateau Negros Oriental. Kabahin ng mga biktima sa 15 ka mga tao nga nagtingwa nga magsulod sa kuweba. Sunod sa kay NOPO spokesperson, Lieutenant Stephen Polinar, isa ka illegal nga treasure hunting ang natabo bangod sa mga na-recover nga equipment sa lugar. May kinahanglan pa nga tabukon nga tubig sa baba sang kuweba antes makapanaog ang mga treasure hunters. 5 ka mga lalaki ang nagsulod sa kuweba kag samtang nagapasuyop sang tubig, nakakita sila sang gray nga aso nga nagwa sa buho kag gulpi na lang nag-itom ang tubig. 2 sa 5 ka mga lalaki ang natumba kag nadulaan sang animo. Gindala ang mga biktima sa ospital, apang ang 2 sa ila napatay antes pa makalabot sa ospital. Dumilian ani ang pagbisita sa kuweba sa karon. Sa number 4, maghahatag sang food kag financial assistance ang Banwa sang Kawayan sa mga
mangungumang apektado sa El Niño phenomenon. Sunod kay Mayor John Ray Tabohara, nag-ulan sa nagligad nga duha ka adlaw sa Banwas ng Kawayan, bagay nga ginaabi-abi nila. Padayon pa ang pag-consolidate nila sang ilang nga report. Damlag paginsiling sang alkalde nga gina-consider nila ang pagpaidalom sa state of calamity sang Banwa. Pero sa karon, ang tika nga ila ipatuman para mabuligan ang 127 ka mga mangunguma nga apektado sang pagmala sang duta dala sang El Niño phenomenon amo ang pag-release sang food assistance gikan sa DSWD kag ang financial assistance nga gikan mismo sa pondo sang Banwa. Sunod kay Tabuhara, ang kantidad ang magadepende sa mga rekomendasyon naman sa ilang nga Municipal Agriculture Office. Nagdangat sa masobra sa milyon pesos ang kahalitan sa mga humayan regarding sa state of calamity, basi ma-consolidate ni namon district, mahatag lang kami guruan ay siyang assistance. Hindi lang kami guruan ay makabalgit nga mag-state of calamity. Sa number 3, water level sa Bago River Irrigation System ang naglubo. Pero wala sang dapat niya kabalak ay kaigo nga supply sa tubig para sa mga pananom. Sunod sa kay Pedro Limpangog, ang presidente ng Federation of Irrigators Association of Central Negros Bago System o Confiasin Breeze, ginapatuman nila sa karon ang water management o kung kina-schedule ang patubig sa mga talamnan sa north kag sa south. Iniagod to nga ma-maximize ang tubig. May 11,000 ka hektarya ang pananom ang ginaserbihan sa amo nga patubig. Sunod sa kay Limpangog, ginapasiguro nila nga ang mga alagyan sa patubig nahawanan para makalabot ang tubig tubtubisan pa sa mga punta na. Naku ang bulig sa mga ginassign nga job order workers sa probinsya. Sa karon, nagsugod na ang ani sa mga humayan sa Valladolid, Pulupandan, kag La Carlota City. Nubogin man, sir, o galing atong nga itinghuan nga i-water delivery schedule naton, water management naton, ang nga hindi maginagaway sa tubig. So may scheduling kita sa tubig nga 1 week on, 1 week off, diri sa north kag south. Sa number 2, BFP ang magapatigayon sa fire inspection sa 41 ka mga business establishments nga ginpangbawi ang business permits. Magahinyo ang Bacolod Bureau of Fire Protection ang listahan gikan sa Business Permits and Licensing nga office ang 41 tanan ka mga negosyo nga natagahan sa business permit nga wala sang fire safety inspection certificate. Ginpahayag ni Bacolod BFP Deputy City Fire Marshal SFO4 Jeric Barbas nga ginpalabot ang problema sa BPLO sa matalupangdan nga isa sa mga aplikante nga nagakuha sang certification ang mayara na sang business permit bisan wala pa makaagi sa ilang nga talatapan. Ang fire safety inspection kabahin sa mga requirement para sa business permit. Gani ginpa-recall na sang syudad ang mga na-release nga permit sa 41 ka mga commercial establishment. Ang BFP ang natalana man magapatigayon sa fire safety inspection agud mausisa kung may violation o kung wala ang mga aplikante. Bahin sa Republic Act 9514 o kung ang Fire Code of the Philippines. Samtang ginpahayag naman ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga bukas siya sa mangin paathag sa Management Information Technology and Computer Services Office angot sa ginalegar glitch o kung nagluntad nga diferensya sa ginpatuman nga online system rason nga na-imprinta kag na-release ang BPLO ang mga permits. Kita pag mo nag-reoccur liwat mo kay kung nag-reoccur din ipa-explain yung ng MITCS. Pero after that incident wala naman another incident na-resolve na ang problema. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagsaka ang presyo sang baboy sa mga merkado. Sa Burgos Public Market, nagdangat na sa 400 pesos ang kilo sang baboy. Patag sa Provincial Veterinary Office, nagjutay gidman ang supply sang baboy sa karon. May report si Barbara Mijares.
Humalin pa sa nagligid nga semana, nagsaka sa 400 pesos ang kilo sang baboy sa Burgos Public Market. Pinakamahal nga presyo kung basehan sa mga nagliligad nga binulan. Sunod sa negosyante nga si Jeneline Amahit, sang una nga semana sa Pebrero, gikan sa 360 pesos ang kilo, nagsaka ini sang 3 ka beses, rason nga nagdangat na sa 400 pesos ang kilo. Jutay abi ang supply sunod sa iya, rason nga nagapangita pa sila sa gwa sang probinsya sang baboy. Gusto niya mo talaga mag-store ko. Kaya para ma-open ka na lang. Kaya para kahit ako layo, nag-issue sa So ang pakla na epektado, apisado. makabawi pa ka mo? So hindi ka. As of now, hindi ka sa bago. So saan ulang may sugod mahal? Last year, sa Sinila, January. Mga January. Ang nag-400, siya sa saan ko? Last week. Para naman kay Tenny Berinya, sa kamahal sang baboy halos hindi na sila makabawi. Wala labot nga apektado ang budget sang ilang mga bumalakal, may mga balayran pa sila nga kabahin sang ilang maintenance and operating cost. Lakip na mga tinaw nga nagasaligman sa ilang nga palangabuhian. Planay subong pa na lang, budgeted na. Sa una, kabakal sila inilo, subong makadto lang sila kamambakal like 200, 300, amo na lang gina. Paiguan na ang budget? Oo. Oo. Ano sa ilang kwan. Di makabawi pa? Di subong, amo gina yung tawag ng sacrifice ko kay may sililduhan ako. Timing pang masising sa mga permits sa January. Kwan na na yun. Dugang investment na na sa negosyo. Ay, Para hindi makwan. Nagalabot sa 230 pesos ang live weight sa baboy sunod sa Provincial Veterinary Office. Pathag ni Dr. Placida Lemana, jutay ang supply sang baboy subong. Ang kuntani abi supply para subong nga quarter, nabaligya na sa nagligad nga quarter. Dalaman sang demand sang holiday season. Wala labot ang African swine fever, nag-apekto gidman sa supply. Ang mga baboy na supposed to be morning nga month inog ihaw na ihaw na ang December. Early. Amo na siyang early, barely early ang ilang pag slaughter. Now, ang available sa nga baboy, do hindi pa siya right time nga inog slaughter. Amo na nga subong gamay ang ginaihaw kay tungod nga amo tong ambal ko na nga ang supposed to be finisher nga subong igamit nagamit na kang last month. Dugang panilemana ang supply sing imported nga baboy may pagnubo bangod sang pagkambyo sang ruta sa mga shipment. Rason nga ang kakulang ginpunan gikan sa local supply. Mga 80% gid ang ginubo sa supply suno kay Lemana. Ang imported nga baboy amo ang ginagamit sa mga processed nga pagkaon. Mahal ng 400 pesos kada kilo sa merkado. Pero ginakahangawan pagid sa karon sa mga nagabaligya ang mga posible pagsaka pagid sang dugang nga presyo kung tayo yun man nga magsaka ang live weight sang baboy. Sa Good Vibes, rider nga gindayaw sa mga netizens matapos gindakop ang babae nga nagwaras nga may bit-bit nga kutsilyo ang nakilala na. Magabakalan siya kuntani sang kaldero kag wala siya naglaom nga siya maga-trending sa social media. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Pinaagi sa programa nga isugid kay Mayor, nakilala ang ini nga lalaki nga motorcycle rider nga nangisog nga hakson ang babayi nga nagawaras sa may tunga sang circumferential road sa Bacolod City samtang may bitbit nga kutsilyo. Siya, si Arnold Malba, isa ka food delivery rider sa Maxim. Istorya ni Arnold, sang Valentine's Day, nagbuka sila sang yautod sang food cart business. Ginkulang sila sa kaldero, gani nagingagaw siya pangita balaklan. Natabuan nga nalabyan niya ang ini nga eksena nga ginahandos sa kutsilyo sa babae nga may diferensya sa pamensaron ang mga pulis kag gwardya. Nakanta ko magbakal kaldero, yun, nabutan ko sa ganung sitwasyon. So mabakal ka ng kaldero, nakasave ka pa sang kabuhi. I don't think so. Hindi, wala kasi ako malay, ma'am, kasi nagda-drive lang ako, tapos yun ang nangyari. May ihibalo si Arnold kung ano ang himuon sa amo klase nga sitwasyon. Isa siya ka security guard sang una abi. Nagatraining siya para diri.
Sunod sa iya, hindi nagakadapat nga suyaan ang mga pulis kag gwardya sa video. Ginhimo lang kuno sa pulis ang nagakadapat. Samtang ginalingaw sa mga pulis ang babayi, nakapangita siya sang pwestuhan para madakop ang babayi. Hindi naman sa ganun kasi yung police is highly trainable na sila, ma'am. Kailangan din nila mag-think kung paano gawin yon kasi kung atake din nila yon baka mag-worse. So they need to think also. So para sa imo, sir, collective effort o kumbaga nagbinuligay ka mo sa mga security Yes, sa tama. palibot man. Oh, tama, ma'am. Nagbulinigay naman kami. Salamat din sa mga pulis, sa mga gwardiya dito. Kay siyempre na atensyon ng babae napunta sa kanila, hindi sa akin. Ang babayi, nadala na balik sa Banwa sa Murcia. Si Arnold naman, ang natala na ang pasidunggan ni Mayor Aldi Benitez sa ginhibo nga pagkabaganihan. Pag nakilala gid man si Mystery Rider. Ming, he was there, no? At the right time, at the right place. Mabakal siya kaldero, pero nakalabot na siya. Pero congratulations in advance. Itagaan siya ko ng awards ng city. Kakapit itong mga balita sa Negro Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga magapangalagad sa Necrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.